Isa ka field bus auditor o kon bus inspector ang nagluwas sa maestra sang mahulog ang bus sa pila sa Antique. Siyang gindayaw sa mga netizens kag mga abyan kag kaupod sa obra. Ginkilala kag ginpasidunggan man siya sang bus company nga iya ginserbisyuan sa 11 na katuig. Aton siya nga kilalahon sa sining episode sang Baganihan. Pilason nga nakaluwas ang maestra nga si Mica Marie Servano sa nagluntad nga pagkahulog sang bus sa banglid sa Hamtic, Antique. Samtang nagapabulong sa ospital, iyaman ginsaysay kanday Governor Rodora Cadiao kung paano siya naluwas sang bus inspector nga si Jose Glenn Javon Fandagani sa nagluntad nga trahedya. Si Fandagani ang may 11 na katuig nga nagatrabaho sa bus company agod matagaan sang maayo nga bus damlag ang iya pamilya, ilabi na ang iya duwa ka mga kabataan. Disyembre 5 sang hapon, papauli na si Mica upod sa abyan nga maestra sa Tobias Fournier, Antique. Sang hinali nga nawadan sang preno ang bus samtang nagapaliko sa makurbada nga dalan. Istorya ni Mica, yara sila nagasakay sa tunga sang bus kag sang nagahuganas pa idalom ang bus. Gileon siya nga ginkupkupan kag ginprotektahan ni Fandagani. Amo nga wala siya matamaan sa nagluntad nga aksidente. Kalit nga nawadaan sang animong maestra kag makaligad sa masobra 30 minutos. Natigayon sila nga na-rescue sa buligman sang katapo sang DRRMO, mga bumbero, pulis kag army. Isa-isa sila nga ginalalayan sa mga rescuers pasaka sa kapin 60 to 70 feet nga banglid. Si Mica isa sa napulo ka mga survivors nga nahingagaw dala sa ospital sang magkalasamaran sa nagluntad nga trahedya. Naglabot naman sa 18 nagkalamatay. Nalakip na diri si Fandagani. Ang iya nga bangkay ang pinakaulihi nga na-retrieve sa mga rescuers. Sa Facebook post ang misis ni Fandagani nga si Josie, iya ginpabutyag ang kalisod sa pagkautasang kabuhi sang iya nakabig mabuot kag mapinalanggaon nga bana kag amay sang duwa nila ka mga anak nga nalisdan. Masakit man para sa iya pero labi niya ginpabugalang bana. Nya ginuna ang pagsalbar sang iya isig katawo kaysa kaugalingon. Nagbaha man ang mga pagdayaw sang netizens sa pagkapaganihan sang bus inspector. Ang iya mga abyan kag kaupdanan sa trabaho ang bilib man sa iya nahimo. May mga artist man nga naghalad sang ambahanon para sa iya kag sa iban pa nga nagkalamatay sa aksidente. Nawata pa, sulitan din lang kay bati wala lang nato pa ang akan nga paguli sa akin pagsakay rigto gali matapos ang akan kabuhi. Ginkilala kag ginpasidunggan man sa pamunuan sang bus company ang pagkabaganihan ni Fandagani. Gani magluwas sa financial kag medical assistance nga ilaman ginpalabot sa mga narisdan kag mga survivors, plano man sang bus management nga tagaan sang trabaho ang misis ni Fandagani. Sa mga seminars ng Balaguro, naging patikayo namon sa ila nga priority nato permi ang aton ng mga pasahero. So may mga ara pa mga kamida, mga pagdanan sa Balakar na may mga amon sina ang balatsapon, no? Voluntaryo na ginsuspend sang bus company ang pagbiyahe sang 12 pa nila ka mga bus sa idalom sang amo nga prangkisa. Nanawagan naman si Governor Cadiao sa DPWH nga magtukod sang bag-o nga dalan agod hindi na mapaagyan ang ginakabig killer curve. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.